Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sang Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dev nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato nga panguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, katapos ang HPG yung inaligar ng molestya sa isa ka 12 anyos nga manak, arestado. Kapin 200,000 ka Negrosanon fully vaccinated na. Sa balita nasyonal, kaso sa COVID-19 sa Metro Manila, nagsaka sa 50% sininga simana. Lacson kag Soto may gina-finalize nga kasugtanan kay Senator Pacquiao. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw, Miyerkules, Hulyo 28, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabatu. kag Aksyon Boy Duran, ang aton mga balita lokal, pagkalapos lamang sini. Yes, good morning na. Good morning, Action Doors. Good morning, Action Boy. Kag sa aton yung mga ka-aksyon. Happy Wednesday. Happy Wednesday. Kag maulanon mga kaksyon ha, ang panahon, especially Ay, dito ito, sa subo Bacolod. nag-ulan, liwa. Gina actually pagkadto ko, de, ga-ulan. Pero syempre, nag-ano na siya, nag-stop na. Subong ga-ulan naman. Wala naman. So medyo sa mga ka-aksyon dira, halong-halong lang, no? Especially Yes. sa dalan bla. Kaya madanlog, no? Reminder lang na kay parang hindi kita Maulan na. ulanan. Correct man. Kag magbalatian. Kag magbalatian. Sige. Good morning na. Sa aton dira nga mga naga-monitor ya sa Facebook sa kay Alex Montesa. Nauna gid, no? Good morning dira sa imo ara siya. Na Banhaw. Na Banhaw? Banhaw. Sige. Kay Lito Dayap. Sige, Sige, go. ako diyan ay samtang pangita kada. gani. Good morning kay Lito Dayap, kay Jubren Mones Ordinario. Good morning sa imo kay Iron Karambut. Darabot ako magbasa. Iron Karambunay. Senior. Okay. Kaya wala siya nakatag space sa iya nga, no? To save. To save the space. Kay Masito Fago, good morning man. Yes, kay gina-greet of course ni Alex Montesa, sila ni ang mga EFC abroad na namunta na para isa tanan Action Boy no. EFC abroad and EFC Philippines. Amo na. Sila ni Ma'am Van of course, Doc Mayo, and sila ni Miss Jinky Dialagdon, Sir Noel Amar. And tanan niya member sa Energy Fans Club. Sarah Escuban, good morning man. Kay Nenita Tumimbang. Mayong aga Action Boy, kag Action Door, tamyo ko lang. Iya kaupod ra sa may Asa, Bayawan City, Negros Oriental. Uy, good morning sa inyo. Kita mo na? Kita ko na, pero may nalaktawan ka, oh. Sino? Sa mabaho sila na yung Maria, kay ganday Ma'am Luing Melos. Kaya nag-appear, di pinakauna sa akon, Lito Dayap eh. Correct. Milton Lipura, kag kay Manina mo, Michael John Season. Ay, gali. Uy, good morning sa inyo. Jinky Dialagdon, good morning man. Kag kay Beboy Villasor, Vanessa, kag Doc Mamat Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Milili Oligo, Michael John Season, kag mga members ng EFC. Sakay Jan Vicente, good morning man. Kada mo gali sa nalaktawan. Oo, kag sakay Mila, Milyara Sapul, tamyaw niya man ang Yabana sa Yakadlawan. Ay, dalom na siya. Hindi naman ko Lum na na yung Action Boy. Sige. Dahil katami ako lang ba na Manila
sapul nga nagakada sa ulog siya kadlawan sa mga adlaw. Kabay nga tagaan ka sang mayong lawas. Sige. Andason kami si Dennis ay. Correct. Good morning si mo Dance dira sa may San Enrique. Lito Gepaya or Gepaya, good morning Kapita. Rosendo Montreal Ereliana. Good morning man Jack Pinonggan, good morning Marilo Kahilig. Dira sa may Barangay 1A Manapla. Titing Angels, good morning. Suzette Alunan, good morning man. Kay Abraham Apawan, good morning. Yes, Bam, good morning dira sa imo, no? Sa pamilya, of course, no? Amo ni mga taga-bago ni nga dito na bala nagtiliner sa Manila, bala. Okay. Bibing Lobrido, sa tanan nga staff sang Takuling Health Center. Good morning sa inyo. Go, go, go for our Astra vaccine today. Yes. Okay, sige po na roll out ang vaccine, no? Mga hambala ni Barangay Kapitan, kag Councilor Lady Glass Action Boy, mga second dose na kalabanan ko na subong. Ano sa mga Wednesday? Dali na lang ko mag second dose. Yeah. Ay, dali ka na na. Saan mo yung schedule? Friday na po, Friday. Sa Friday. Mga second dose na ko. Parang Very good. protected. Fully vaxxed ka na dayon. Fully vaxxed, kag protected against the Delta variant. Yes. Sakay, Ems Samoso, good morning dala sa imo, Mami Ems. Yes, Mami Ems. Good morning. Lester Ray Benitez, watching from New Zealand. Kag si Connie Laparan, sa pamilya Laparan, Labaniego, kag Esparicia. Sa halin sa kapanamyaw halin sa Pandanon DSB. At sige, standby na kita sa aton nga mga balita lokal. Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:10, detalya na sang mga balita lokal. Naaresto naman ang isang katapos ang Highway Patrol Group matapos ginaligar. Ginmulis dyan ang 12 anyos nga manak, mga alas 4:30 ang dakna Martes ang hapon sa Barangay Tinampaan sa siyudad sang Cadiz. Ginkilala ang ining suspitsado sa kay Police Staff Sergeant Willard Hudis, 47 anyos, kapumuluyo sa siyudad sang Silay. Sa interview ni Cadiz City Correspondent Aksyon Roger Gutib sa kay Cadiz PNP Commander Colonel Rocky Dishar, ginpahayag nga base sila investigasyon nagsulod sa kwarto sang biktima si Hudes, kag ginhikap ang paa, ginpasulod ang kamot sa panty, kag ginpasulod sa kinatao sini, rason nga nagsingkit ang bata nga nabatian naman sa iya iloy. Suno kay Dishar, naabdan mismo sa iloy ang suspitsado ngayara sa kwarto sang biktima. Sa karon parang pang investigasyon sang Women and Children's Protection Desk sang Cadiz PNP apan nagwa sa medical legal nga positibo nga may ginpasulod sa kinatao sang biktima. Samtang matawhay naman nga nagupod sa otoridad si Hudes nga sa karon preso naman sa custodial facility sang Cadiz PNP. Ayon po dun sa sa investigation, no, itong si Sergeant Judy, meron siyang kalibing partner dito sa Don Cabatu 2 for 3 years. At meron itong anak na minor 12 years old na babae. Okay. At accordingly, dun sa victim, pinasok niya sa kwarto at pinasok ang ginawakan ng maselang bahagi ng kawan ng bata. Ang kabayan sa pahayag ni Colonel Rocky Dishar sa Cadiz PNP. Kapin 200,000 kamanigrense ang fully vaccinated na sa COVID-19 vaccine. Sir Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II, kalabanan sa mga fully vaccinated ang ginbakunahan sa Sinovac kag Pfizer vaccine. Nagasalig si Diaz nga madugangan ang kadamuon sini kung matapos na bakuna ang single dose nga Johnson & Johnson. Karon nga adlaw, kahapon nga adlaw, Hulyo 27, ginpatigayan ang second dose sa mga vaccines nga una na bakunahan sang Pfizer sa Negros Residences, samtang subong naman nga adlaw, Hulyo 28, pagasugdan man ang pagbakuna sa A4 priority group nga frontline personnel sa essential sectors kag uniform personnel paagi sa AstraZeneca vaccine sa ginbakal sang probinsya. Kapin sa 1.4 milyones ka manigrense ang target nga mabakunahan sa COVID-19 vaccine sa Negros Occidental.
Samdang naglampas naman sa 100,000 ka mga tao ang nabakunahan kontra COVID-19 sa siyudad sa Bacolod, kag 30,000 diri ang fully vaccinated. Ginpahayag ni Mayor Evilio Leonardia, maayo ni nga balita kag ang ining kadamuon sa nabakunahan kag magapadayon ang COVID-19 vaccination sa siyudad. Nanawagan si Leonardia sa mga tao nga nagapadulong sa mga vaccination centers nga patuman ang social distancing kag hindi magkumpiyansa. Sunod sa alkalde, nagtawag na ini kay Lieutenant Colonel Lester Liada, ang Operations Chief sa Bacolod City Police Office nga magbulig sa mga vaccination centers sa pagpabilin sa katawhayan. Liwat man nga nagapangabay ang alkalde sa publiko nga mag-andam sa COVID-19 Delta variant nga yari na sa Pilipinas. Dako, ini nga balita nga naglapaw na kita 100,000 sa nabakunahan diri sa siyudad sa Bacolod, kag mga 30,000 na ang fully vaccinated. So this is very good news. These are impressive figures. Kag we know we will not stop at this. Aminado si Barangay Stefania punong Barangay Jerry Tingson nga nagdamo na ang gusto kag desidido nga magpabakuna sa ila barangay. Suro kay Tingson bangod sang bulyada sa mga residente nga magpabakuna, istrikto nga ginpatuman sang barangay ang numbering, scheduling kag paghatag sang prioridad sa mga kalakip sa priority list. Ginklaro man ni Tingson nga ang ginakomodar karon sa barangay ang yara sa priority list kag ang pagbakuna sa mauna nga nagparehistro sa tumbulan sa Maso ang patigayonon sa ikaduha nga semana sa bulan sa Agosto. Kahapon niya adlaw 300 ka doses ang Johnson & Johnson vaccine ang ginalikor sa Bacolod Emergency Operations Center. Kag dugang pa ni Tingson, maay na lamang nga may sobrang nga doses ang Johnson & Johnson vaccine nga dala sang EOC kag nabakunahan ang 388 ka mga residente. Sa karon masobra 1,600 na ka doses ang bakuna ang nagamit sang Barangay Estefania. Naglambot naman sa 123 ka mga pulis ang nabakunahan sa Bacolod City Police Station. Ini ang ginalakipan sang 11 ka mga police commission officers kag 99 ka police non-commissioned officers, 8 ka non-uniform personnel kag 5 ka mga gin-augment nga mga pulis. Sunod kay BCPO spokesperson Major Sherlock Gabana, may pila sa gyapon sa ilahanay ang nagapili sang brand sang bakuna, apang kalabanan ang nagapabakuna sang kung ano ang available. Dugang pa ni Gabana, ginahatagan sa prioridad sa syudad ang 50 ka mga PNP personnel nga nadestino sa contact tracing team sa syudad, bangod sila ang exposed sa mga COVID-19 patients kag sa mga close contacts ni. Palayag ni Gabana, dako ang acceptance rate sa kapulisan kung bakuna ang pagambalan, bagon makita man nga safe ang bakuna kag makadugang pa sa proteksyon para malikawan nga malatnan sang COVID-19. Naglabot na sa 82,261 ang kaso sa COVID-19 sa Western Visayas matapos sa dugangan sa 419. Nanguna ang probinsya sang Aklan nga may 110, ginasundan sang Capiz 67, Iloilo City 64, Iloilo Province 62, Antique 57, Bacolod City 38, Negros Occidental 15 kag Guimaras 6. Samtang 550 bagong recoveries nga nagdala sa kabilogan nga 70,117 kag 8 ang bago nga napatay nga nagdala sa kabilogan nga 1,883. Ang Western Visayas ang may 10,240 ka aktibo nga kaso sa COVID-19. Kaso sang COVID-19 sa Metro Manila nagsaka sang 50% sining nga semana. Samtang Lacson kag Soto may gina-finalize nga kasugtanan kay Senator Manny Pacquiao. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Kag sa aton mga ka-aksyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati pinagaman-apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat nato nga kasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, nauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan
karon nga panahon sang tig-ulan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Pili ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ulan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, Kaya, lalaki do kadamo, nagsurulod ng mga ka-aksyon ta. Kay, di nakatagi naman. Bebing Lobrido. Okay. Kay Jocelyn, good morning. Lester Ray Benitez, good morning sa imo. Dala sa mga New Zealand. Ano ba? Sana kayo na. Connie Laparan, good morning. Family Laparan, Labaniego, kag Esparesha, ang gatamyaw, Bebing sang Pandanon DSB. Kay Rhea Bello, good morning man. Princess Chloe Bedlan, good morning sa imo. Pag-greet kay Torco Bedlan sa Hacienda Remedios. Nega-monitor. Salamat. You're welcome. Eddie Laus, upod kinana Isabel sang Isabela. Isabela Victorias, good morning sa inyo. Bebing Lobrido, good morning man. Fe Lobrido Yogore Tamisen, good morning. Alfonso Molinos, Cecil Batindaan, Larry Rico, good morning. Ari kami di sa may Purok Kalubay, Barangay Sampinat, Bago City. Uy, mayong agad ra sa inyo sa mga taga Purok Kalubay. Kaga, yes, crossing Kamatis. Kaga na pag mga mautan sa Bago. Mangga, nara? Hindi ko alam. Doon pala ako crossing Kamatis eh. Kay Balok Action Boy, ang crossing Kamatis, malabyan, tagin na yan, ha? So good morning sa tanan na taga crossing Kamatis. So lagi tada. Lagi tada sa Kamatis sa ginista. Gani man. Abi ko gani Action Boy damo na da sila Kamatis. Kaya lang nga daw crossing Kamatis, wala Kamatis sa Kalubay daw may ara man daw Kalubay. May ara syempre. Siguro sa una daw na Kalubay sa una ng mga timpo. Okay, sige. Sige kay Judanio Sarmiento Puig Lazaro, good morning man. Ay, Rania good Garcia, morning. good morning. Kay Asuncion Lapore. Good morning. Dennis Nuestro, Yes. kay Kap Emelda Hamelo Baguanga Oy, sa good Barangay morning, 2. Kap. Good morning, Kapitan. No? Sa kaya, migo na itong Roberto Juan Bolgallo, dira sa Las Vegas, Nevada, kay Ma'am Alma Alvarez Gallo. Yes. Good morning. No? Good morning. Kay Amifel Ormando, sa kay Jean Hesulgon, dira sa may Valladolid. Sa na maklanin ni Action Eden sa Yes, ang paho. Makapuli ko ganiliwat Action Boy, malabay ko da kag mabakal sang paho. Pasakop ka? Pasakop ka bakal? Pasakop lang ko. Pasakop. Literal. Literal sakop. Literal ka sakop. Ang wood fire tugulingin ng balada blakapo nagsundor sa Greensville nigli sa Estefania sa Greensville 1. Ara man lang nadagali. Mo imo kay mga alihis mga kon kalayo. Woodside to yung ginaba ko alihis. Ay, kalain. Sa kay Randy Arce, kag kay Ma'am Vanessa Mayo, good morning dara sa imo, madam. Ay, oo. Si Ma'am Van, good morning. Nag-gym ni siya guro subong po kay Doc sa party bus. Siya sa party bus. Sa party bus. Sabi ko nag-gym si Ma'am Van, ha? Yayipe, buya. Grabe si Ma'am Van. Party! Matslay, no? Party, nagslay, no? Kita driga po, teka. Sige lang, okay. Yari natin ko nung party bus ko sa kuan diri sa Manila. Ako to nagambal Cebu. Ay, ikaw gali. Sa Manila. Tuglo mas kay sakay kang bayad ka lang tablaw. Tapos party ka all in na. Road trip. Oy, sa taga Kuan Galida, good morning sa taga Bacolod Police Station 6.
6. Uy, good morning, Good morning. mga sir. Police Station 6 lapit na sa Konda ginaistaran Action Boy. Bo ginaistaran. Ara da. Lapit na. Actually, ang mga Action Boy, ang mga training, mga training, trainee bala? Trainees. Police trainees. Ara da sila subo Action Boy nag-star man sa akon ginaistaran. Hindi man sa imo. Hindi kami istakan. Abi ko sa Ara lang sila sa unit man. Isa kami ka building. Kaya rin nakakita ano kadamo ni sila. Magisa ko mag-abot may hapon, may gabi ma'am, or ano. Kadamo ni sa tapos may mga gupuhon. Abi ko bala mga guard man bala nga no. Gali ka na pag one time nag-abot ko, naka-uniform pa sila sa ilan na bala nga pang training. Mga ano gali, Police mga trainees, tema yung gabi sa inyo mga sir or mayong aga or ano ko sila oras na makita. Sige. Kay Chayson Yamuntan niyo kuno nga taga Villa Esperanza, good morning man. Halin sa kay migo naton Juan Bolgallo. Irene Marquez Mangilan kag Franklin Tilohio. Sa kay Ana Sinoro mga Ver Corpus, Capus. Sakto? Capus. Michelle Sayo Gimeroy kag kay Maria Paz Salaver Lawas. Pa-shout out sa family Salaver, Lauruna, Laurelia. See you soon. Ano? From Mindanao. Uy. Sino naman namamala niya si Susan? Kita ko na ang pamilya niya. Ha? Kita ko na ang pamilya. Ang pamilya. Kita mo Bongga. Lendon Aguilar Escoba from Cadiz City. Sa kay Dads Averia. Kag kay JR Pilahio. Sige. Zinaida Aniceto. Kag Phil Alonsagay, good morning din sa imo migo. Kag kay Ma'am Eleanor Fukuda, good morning din. Sige, go, what's indoors? Kay Zenaida, ano ba sa no? Ninfa Ibanez, Tangob, Edna Helia. Yes, si Tita Edna Helia, kag sa iya ano da, sa iya ba nga si Cap Billy Helia. Sa ka barangay Cambaros. Cambaros. Pontevedra. Good morning sa inyo. Bernie Bago Benny. Agbongga si Bernie Bago Benny. Kag Benny family sa Barangay Lihis, good morning. BBB. Zenaida Anisito. Good morning man. Ver Capus sa JNT Express Warehouse. Dala siya go Braguro. Baryoga Ray, good morning. Torco Jonko, Friendship Goals, Maction Boy, good morning. Yes. Romel Gallo, Migo Romel, good morning. Kay Lorely dira sa may Lorely Alvarez, no? Silay. Good morning dira sa inyo sa Silay. Kag kay J-Boy Arbias. Sige, standby na kita sa aton nga mga balita national. Mga ka-aksyon, madako sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:27 sa detalye na sang mga balita nasyonal.
Ginpahayag ni Health Secretary Francisco Duque III nga nagsaka sa malapit 50% ang bagong kaso sa COVID-19 karon nga semana sa Metro Manila ikumparar sa nagligad. Suno kay Duque, nagsaka sa 47% ang kaso subong nga semana matapos nga na-record na masobran 900 ka bagong kaso sa kada adlaw sa nakaligad nga semana. Tungod sini ginainganyo ni Duque ang kada lokal nga gobyerno nga mas mag-agresibo sa case finding, testing, contact tracing kag iban pa nga pagtinguha agud matap na ang paglaptas sang virus. Nagapati si Duque nga wake-up call ini sa tanan, agud papasgon ang tanan nga paagi sa pagtapna sang COVID-19 transmission. Nagpahanda mga Octar Research Group sa publiko batok sa pag-dine out kag pag-intra sa mga social gatherings sa tungasang padayon nga pagsaka sang mas makalalaton nga Delta variant o kung Delta COVID-19 variant. Ini ang panawagan ni Professor Ranjit Rai kag Dr. Guido David sa Octar Research matapos na record ang 119 ka Delta variant cases. Sa laging handa briefing, ginpayag ni Rai nga likawan ang social gatherings kag pag-dine out bangod mataas ang posibilidad nga malatnan sang mas makalalaton nga virus labi na kung wala pa nabakunahan. Gina-finalize na nanday Senator Panfilo Lacson kag Senate President Vicente Soto III ang kasugtanan sa kay Senator Manny Pacquiao may angon sila plano sa 2022 nga eleksyon. Suno kay Lacson, may komunikasyon na sila ni Pacquiao antes mo ini nagbiyahe para sa baiya sining boxing match apang sa pagbalik liwat sila mga istoryahanay agud matagan kasanagan ang pila ka mga bagay. Samtang nagpamalibad si Lacson nga hingaddan ang ilas ni dugang nga senatorial lineup. Sa nibuluan kalakip sa lineup ni Lacson mo si JV Ejercito, sa Francis Escudero, Sherwin Gatchalian, Richard Gordon, Gregorio Honasan III, Gregorio Larazabal, Loren Legarda, Lucy Torres Gomez, Joel Villanueva, kag Juan Miguel Zubiri. Gipahayag ni Senator Soto nga kalakipman sa ila senatorial lineup si Anay Vice President Jejomar Binay. Nagapati si House Committee on Ways and Means Chairman Joey Sarte Salceda nga maprobahan sa Kongreso sa madali nga panahon na mahagna ang ginapalayag ni Presidente Rodrigo Duterte sa katapusan ng State of the Nation Address sa Consona. Suno kay Salceda, dako ang mabulig sa pagprioridad sang Presidente sa mga hagna nga makabulig sa pagbangon sang Pilipinas. Nagapati ang kongresista nga maprobahan ang mga hagna antes makapungko ang bago nga Presidente sa Pilipinas sa tuig 2022. Sa rebaluan, isasagin na apelar nga hagna sang Presidente siya katapusan nga sona ang pag-aproba sa reforma sa pensyon sang militar kag uniform personnel. Ginatagan man pagtamo ng importansya sa Ease of Doing Business Act kag iban pa. Pasalamatan sang Armed Forces of the Philippines kag Philippine National Police si Presidente Rodrigo Duterte matapos ginduso ang Unified Pension System kag free legal aid sa ilang mga personnel. Suno kay PNP Chief General Guillermo Ilazar, dako nga bagay ini para sa managsakripisyo kay naghalad sa malawig nga panahon sa pagserbi nga tampad sa ginsumpaan nga obligasyon para proteksyonan ang pungsod kag ang pumuluyo. Sa separado nga statement, ginpasiguro sang AFP nga hindi pagtugutan sa ilahanay gagamiton sa pagpamentaha ang legal assistance. Nagsungka sa kapulisan ang ginkaka sa serbisyo nga pulis nga ginalagar leader sang Magpali Gun for Hire Group na nag-ooperate sa Ilocos, Pangasinan Regions. Suno kay PNP Chief General Guillermo Elizar, nagkadto si dismissed Police Lieutenant Colonel Wilson Magpali sa opisina sang PNP Intelligence Group sadtong Lunes. Dugang pa ni Elizar, nagpasa si Magpali sa affidavit para sa iyang voluntaryo nga pagtugyan sang iya kaugalingon sa PNP sa tuyo nga maklaro ang iyang ngalan kag mahatag proteksyon sa posible pamahog siya kabuhi. Nasa adman sa affidavit ang panindugan ni Magpali nga hindi siya leader sa inasambit niya grupo kag wala sa ihibalo sa mga akusasyon sa plano nga pagpatay sa politiko sa La Union. Sunod sa PNP, handa si Magpali nga magkoopera sa otoridad kag ginpangabay sa PNP IG ang temporaryo nga pagkustodiya agud mapaidalom sa investigasyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:31. Kag
Standby na sa Aksyon Report, second portion, ubod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa atong dugang nga mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyong news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,